Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Nga po naman sa ato mga pinalangga-palanggang mga tagpalamati din sa Takbanwa sa Makulod sa Bugos hining 61 ka mga kabarangayan sa Masubra 700 ka mga kapurukan sa Baybayon. Kagaipi nga mga syudad kakabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas. Para tuntunan Ricky at large diri sa DYEC Action Radio Bacolod kag Siyudad San Sipalay. Iwat naman mabatian diri sa aton nga pagpangalagad karon nga hapon. Tagsa ka Domingo las 4 tubtob kita las 5 isa ka oras naton nga pagpasundayag sa kahanginan. Hindi naton manging kabuylog naton sa nga partner Action Shine Lakson bangod sa pila ka mga importante nga mga ginpatigayon karon gid nga adlaw. Adlaw gid nga Domingo, nadali siya. Okay lang. Swerteng sag-alaw ang sug-alaw nila sa bulan sang Setyembre, damatyagan ko do Disyembre. Swerte no. Mayo man na kanya. Bisan magkainano may ara nga pag-relax ang aton sini nga mga kauturan. Upod nato ng aton sini nga mga technical engineer. Bag-o nga aton nga technical engineer halin sa Hong Kong, Singapore guro ne. Bayan ta lang siya nay. No names lang. Upod sa gyapon sang iya nga backup dere si Toto James Binares na. Nagapokus diri sa aton nga pagpangalagad karon nga hapon.
Now, hindi man sindihan ang kasakuon ta subong adlaw, dagalilingin ang ulo mo, pero ti wala ta mahimo. Tirahon tang dapat nga tilirahon, diri sa aton nga pagpangalagad, importante makapangalagad kita sa gihapon para sa aton nga mga tagpalamati sa kabugusan nga bahin sang Luzon kag Visayas, Mindanao. Kay naka-live na kita sa FB sa sini nga mga tinion paagi sa DYEC Action Radio Bacolod kag siyudad sang Sipalay. Sa Riki at Large nga program karon nga hapon. Ay berte yo. So kamusta nga aton sini nga mga kauturan? Sa karon nga hapon perting kinubyal sang mga salakyan gyapon, no? Ado wala ya COVID. Ang COVID do ginabali wala na lang. Pero ti ang preparasyon gyapon kag ang protocol dapat lang nga masunod sa ginapasunod sang gobyerno ta para nga bisan paano nga pahagan-hagan naton ang ining COVID-19 nga naglaslas na malapit na sa 2 ka tuig. Sus maray ka usip. Gaway kapahuwayan ang paminsaron sa aton nga mga kauturan. Gamay lang nga pag-ubo, gamay lang nga pagilanat, COVID ayon ang resulta. Kung madalman ka, kag madisgrasya ka, abuhon ka. Kung madisgrasya lang. Grabe, no? So mayong hapon gid sa aton nga mga palangga nga mga tagpalamati dira sa may sur kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental sa ikalima nga distrito. Kag ikanom nga distrito sang aton sini nga probinsya. Mibluanta nga nakatutok na diri sa aton nga palatuntunan sa karon nga hapon sa disiti tanan ka mga kabarangayan kag kapsityuhan kapurukan sa baybayon man dira sa may siyudad sang Sipalay. Nga gina alagaran karon sang ila mapisan nga Mayor Gina Lizares ginabilugan sang ila sini ambungan kay isganan nga Vice Alkalde Oscar Nonoy Montilla Jr. Ang pagsulusan niyog sang sini nga mga baybayon dira kag mga resort nakit-an na sang halos kalabanan damo nang nagahandom kag dumot sa iban nga pungsod nga makapadulong sa among nga lugar o damo man sa mga resort dire nga naga panglungbay na gani sa aton nga mga kauturan pero ti siyudad sa Sipalay na hamutan sa gihapon sang kadam-an although nga ti malayo-layo lang may nagin man kung maka-operate kung tani bila nga may ara ka na sakyan pang kahawaan although nga may ara naman dira pero ti daw may kuidiya kung sige pa ang inubrahanay, no? Sa ila nga airport dira pero nakaumpisahan na sadto palupad padulong sa siyudad sang Cebu sa siyudad sang Sipalay, no? Para mangin maapos para sa aton nga mga kauturan. So nagapabilin man nga nangin ekstrekto ang administrasyon karon dira sa siyudad sa Sipalay kun COVID-19 ang pagambalan bangod sa sini mga nagasululod nga mga virus ini para panigan na sa gyapon kag pagpanghanda sa aton nga mga kauturan nakinahanglan di na magpanglaton blake kun magpanglaton pa kadelikado may kabudlayan nga daan ng gobyerno ta sa pag hatag sang mabaskog man nga pagpamakuna sa aton nga mga kauturan prote naibaluan ta nga may problema sa gyapon, no? Para sa aton nga mga kauturan nga iban ti way pa man makatapos gid first dose kag second dose pa ang ginahulat kadaan sang kalabanan gid, no? Pero ti ang iban niya gani do hindi na gid magbisan mag first dose lang no, hindi na sila hindi na sila magtulo testing nga depende sa inyo na ya parte sa mga uma-uma daway nila yung ginasapak ng COVID sa mga bukid to hindi mo na makita napanabon ng tong tao to sa ilang nga kamot sa ilang nga babakon maglinupad ang yabok damo lang na yan makita mo kasi nga manabon tabon bangod sang COVID dati ari lang sa pangpubliko sa siyudad kay ka daw matyagan ko masyado man katanda ang kwan mga virus nga ini kundi intong dugaginutok daw didto man sila maghala kapag utok magpanghalit sa madamo naton nga mga kauturan ay perte
Di kapulisan naton alerto sa gyapon dira sa may sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental para mintinado ang kalinong kagkatawhay na. Balukay ning ikanom nga distrito sang probinsya ta. Kung dala ng paghambalan, okay na ang dala ni, no? Ginapalumbaan na gani mo. Kaya mo ning handom sang una sang congressman gidra sa ikanom nga distrito. Sang primero planto nga pagpangalagad bla sang congressman nga si Congressman Limao Alvarez. Nga kinanglanon niya nga ang mga kadalanan mapakayo para nga mangin mahapos sa aton mga kauturan tinatagaan na katumanan. Hasta nagbinulos-bulos na pati bata ya. Yang ikanom nga distrito daw hindi na masyado kabudlay gid para sa mga kaumhan naton. Bangod ang mga banwa-banwa nga nasakupan sini. Nagimo niya sang pamaagi nga bisan paano may ara nga pwede nga masudlan nga mga lugar para nga mangin mahapos sa aton mga kauturan. Kung kuryente o elektrisidad ang pagambalan daw halos kulo kumpleto na ang mga kabaranggayan niya sa ikanom nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Kinabangod sa pagimud-os man sang aton nga mga local officials para nga mangin maayo man kun masanag mas manami sang sa madulom nga ginaluntaran masami sang krimen, no? Bisan sa ano man nga bagay kun madulom daw may mga maligno bla sa pagkabudlay. Daw nga tapos na ang bulan sang Agosto nga ginapatiyan sang alos kalabanan nga nagaguluwa ang mga bad spirit. Although nga iban siling la hasta pa sa pitsa 8 no. Pero ang pagtupa iya sang September 1 nakahatag na iniya sang dako nga kalipay para sa aton nga mga kauturan kay daw makita mo na bala ang kasanagan sang imo sini nga palangabuyan. Kabay pa. No? Basta magber-ber na gani amo na siya. No? Para sa aton nga mga kauturan kay mo man na ginatuldukan nila pirmi. Ang Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, no? Iban gani nga batian mo na gisa ka pa-music na Christmas song. Sa pila ka mga lugar nga malabayanta, ina bangod nagapangagda na. Kuano nila? Ginapaminsar na nila nga daw para Disyembre na blaya. Mas mayaw man na gani Kinalan abansi ikaw. Kinalan i-visualize mo nga nagatinupa na ang kinanglanon kag benepisyo sang aton nga mga kauturan. May kapangyarihan siling nila ang paminsaron ka tao pag ano ang ginapaminsar mo, pag kung ano ang ginaisip mo, matagaan katumanan kung tagaan man sang lubos nga pag upod sini. Munang isa sa nga ginakwantagid, presentar tagid sa aton nga mga tagpalamati. Kinanglan positibo ka sa tanan nga bagay. May negative yung mga suluda, pabay ilanda, layasi na yun. Ako nang pinaka-importante para hindi ka matapikan sang nanuman nga negatibo. Basta negatibo na ang ara sa pinsar mo, tanan nga bagay nga imo mo negatibo na. Di ba? So, pala pasensya lang si Action Science and Action, di natin manging kabuylog, di natin manging kaupod, basi sunod ka Domingo, basi utol taway na siya. Man masyado kabakal bata ni. Perting pilit guro siya, manini kilala ko ni. Nano nga mga ulo aktibidades kung kisa may pagkabudlayan kaniya maghagad siya. Hindi mo na siya madadali, pero subong daw medyo na hagaran gid siya sa pila ka tuig. Ayos. So dira sa may ikalima nga distrito, ikalima nga distrito may arat duha ka syudad na. Ang syudad sa Himamaylan, dali lang. So ko pa yang masala. Isa lang yapon ka syudad. Alin sa syudad sa Himamaylan, Binalbagan, Isabela, Banwa, Sanginigaran, La Castellana, kag Moises Padilla. Ang ikanom nga distrito may duwa yang ka syudad, no? Amo ng Kabangkalan kag ang syudad sang Sipalay. Ang La Castellana masyado ka damo sang aton mga kauturan nga
hatag sa ilang pag suporta sa Action Radio. Bisan sa merkado, do mo man sa banwas ang Isabela, na kung diin kalumibot, Harlos Action Radio. May man o kung wala, basta may Action Radio, may radio station, may kwan sila, may transistor radio sila. Purity, no? So sa giapon ining inyo alagad Ricky Arsaga at large. Sa aton nga mga tagpalamati diskasan tang pila ka mga importante nga diskasan diri sa aton nga pagpangalagad karon nga hapon. Ay kadamo kudi sang mga nagapangabay gid sa aton inang iba naton nga mga kauturan nga way malambutan bala ni Action Science ang naliligad. Pero siling ko tingwaan tagid bisan paano may iban gani dira gali sa may antes kita magpuntarya sang iban pa nga mga diskusyon diri sa aton nga palatuntunan. Ginatamyaw ko gigali sang mayong hapon dira ang mga pumuluyo sa mga barangay Tinungan Banwasa nga Isabela, lugar nga natawan sining inyo alagad kay sa naligad nga Lunes, Miyerkules to, lubong sang tiya tabla. Sure gid gali may isa pa gali ka nabilin nga tiya ta. Sini nga pamilya Arsaga. Way gani ko kadumdum kay abi ko anay kung si Chay Ikang na lang ang nabilin. May isa pa gali dito taga Oringaw kung nagkadto gid sila to sa may barangay Tinungan. Nanginaya pa ang aton nga tiya no kag-ara pagali si Chinita. Pasing isa gani ko Chay Building daw si ara pa man no. Way ko diyan na kay daw kagagmay pa way gani ko kita isang iban ka to na sila sa mga malayo nga lugar bla. Sa dira ya sa may Oringaw mayong hapon gida perti galing nga pamati sa Action Radio da. Nagkanto man to sila para nga makita nila personal kita nga pakaisa tabla nga duway magkilalahay kag way magkilitanay. Bisan pa nga ara sa kalisod ang pamilya Villacanas kag Arsaga, at least nakapakita sila kag naka ara man sinday nilsida nga aton nga manghod sa barangay muni siya nga entertain man no. Maayo ni siya magulo entertain sang halos tanan basta kapartidusan bisan di kapartidusan asyado siya ka mag-entertain dahil storoming man oti sinday linlen ara nagapanguna ba perte siya. So agapasalamat gid ang pamilya Arsaga kag pamilya Villacanas sa mga nagtalambong do may mga limitasyon pero may mga salakyan nga daw nag-abunar bla para nga madala ang mga kumasakay ang nagakumpanyar madulong sa katapusan nga paluwayan aton nga tiya nga si Chay Ikang no sa ila ni tobibot dira kanito sa Santo Tone kag ni Toditing o sa kay Bunbun way ko kilala sa iya gani no dito na siya sa syudad sa Iloilo pero may mga pagbag-o nga mga dagway sa aton mga pakaisa no ilan ni tananda sila no mga pamilya Bayate, pamilya Relativo, pamilya Arsaga, Villacanas, tanan nga mga naka pakigbahin lubos gid nga ginapasalamatan kamo no sang pamilya Arsaga kag pamilya Villacanas. Pati na ang pare dira sa may Banwas sa Isabela sa may barangay Tinungan nga nagmisa gid na para sa kay Chay Ikang o Angelica Villacanas para sa aton nga mga kauturan. Kag sa mga kisahan ta dira sa may Oringaw timayong hapon gid kabay nga magabantay gid man sila gali bisan way pa kami magkilalay kabantay gid man sila. So why duda nga pagkita nila sa aton pinalapitan kita dayon. Okay. Salamat gid sa inyo bisan paano nakakita ay nga nagpapaya barangay hall ganito nagpa-picture taking sa aton ha. So tamyaon ta sila kay bisan paano nagapasalamat kita sa punong barangay sa barangay Tinungan kag sa mga barangay kagawad sini lakip man ang staff dira sang barangay hall sang barangay Tinungan kay sila ni naghatag man dako nga bulig para bisan paano mabatigayon naton didto ang problema man sang tiya naton
sa Barangay Council na staff dira. Kay Barangay Kapitan Eugenio Sambrona sang Barangay Tinungan, pero bantog ni siya sa kay sa nga hayo nga si Cap Herli. Amo ning panawag siya perme na. Cap Herli. Pawalo kita ni Inday Linlin kung anong pinakamabantog yung nga pangalan dira sa may Barangay Tinungan. Mabinuligon ng mga kapitan. Halos kapitan da nga naglalabay, mga mabinuligon man. Pod man sa ila ni Barangay Kagawad Hasmin Karampatana. Subuman sa kay Perlan Lambatin, kay Sheila Bugtae, si Bugtae kagawad man pero dito sa Sipalay may migo ko to nga konsyal sa Sipalay. Subong do former siya, no? Bugtae man ang apelyido ko kabalo. Pero ko kung anong ilas ning relationship, no? Kag sa kay Mario Bersamin, kagawad Mario Bersamin, classmate ko sa elementary ni, malam bata ni. Ay inggi kanan ni umistraman mo, no? Dira sa may Barangay Tinungan. Kagay kagawad Salvador Gayorgor. Ang mga Gayorgor ni do sa Sinda Antulangan, emang do maayo nang Antulangan subong Sinda do hindi na Sinda do barangay na. Perti ang improvement dira, no? Ang pamilya Bayati araday ang aton mga kaisahan. Kay kagawad Josephine Beltran sang Barangay Tinungan man, kay kagawad Orlando Arnaiz alias Andot. Mo gini siya nagpanguna. Daw upod gisla permi sang bayaw tada kay Toto Ruming, no? Kay kagawad Andot Orlando Arnaiz. May kapasidad sila yay, no? Dira sa may barangay. Kay Saira Jean Bilabert Iska Charman, sang Barangay Tinungan, lakip na kay Miss Rosalie de la Cruz Treasurer. Ariya mayo gini treasurer siya mo. Kay Dorothy Barcelon, secretary. Mga anyag na da sa barangay hall. Muna sila nga nagkuhan sa ato na pangabaygid, no? Kay Iba Christine Andujar, ang accounting clerk. So, salamat gid sa inyo da. Ang patigayon gid nga gusto nga mag pa-picture si Joy Pandano. Kay Inday Joy Pandano. Ay daw gusto siya mag-newscaster, lingkuti praktisya na nga daan. Kay Vito Buyet Binyas, dira sa may Barangay Tinungan. Sila ning puwertigid ang pangabay sa aton, no? Salamat sa inyo sa pagpamati diri sa aton nga palatuntunan sa Ricky at Large. Para sa aton sini nga mga tagpalamati karon dira sa may Barangay Tinungan. Ginapabalot taman gali ang obserbaranta nga ang banwa gali sang Isabela may dala na gali nga lapos to sa kano padulong gid sa may barangay si Katunaw ay gubla ni idea mo nga may ara na pwede na makabiyahe na to ang series, no? Sa may barangay si Katuna, katapusan nga barangay nimo sa Banwa pakadto to ang kusina sa daw oriental na, no? Pero damo da sang aton nga mga utod nga naganegosyo bla man ang tanan nagabulante pag adlaw sang kinda sa may barangay si Katuna kadto pata ni sang una daw guro elementary pata sa grade 3 siguro, no? Dumduman ko gid may mga classmate kita sa una sa high school dira sa barangay si Katuna. Nakibot ko sang nakaistoryanay kami sang akon ayaw lang storumeng nga may ara na gali nga dalan. Kung may ara na nga nagabiyahe nga series dito sa padulong sa si Katuna na mag-oriental kati ang si Katuna kagang ang kuan sining crappers ni ang iya sining kusina oriental na damo, no? Dira sa may Banwa sa nga Isabela. Timayo gid kay may nagabiyahe na. Man ang isa sa mga problema gid
nga bangod sa pagmahal bla sa mga gasolina nga ini, nga daw hindi na masarangan sang aton nga mga tricycle driver nga nagabiyahe da sa barangay Tinungan o Banwa sang Isabela kag iban pa nga area. Amo ni siguro nga ginpasudlan nila sang series nga makabiyahe padulong didto kay daw bulubahaddo gamay ang plite kung ikumparar sa motor kung sa balabal, no? Tricycle, ang tricycle sa una tipilam lang plite da alin sa barangay pagkadto sa Isabela. Sangga high school pa lang kita da 25 sentimos kung estudyante ka, sa lapi kung hindi ka estudyante. Di subong 25 pesos nakiboti ko mo. Wala lang kay dala kong kabayo ko ba? Kung wala ko kabayo, boti tapos gid. Tabog gid ang 25 pesos. Noy. Di sa una 25 sentimos ang nama. Pili ka pa sa ginasakyan mo kay para mong kaayo ka bla. Kisa itsahan ka pa sa mga maestra mo, kisa kita lagalakat ka mo. Saan kanila tag 25 da para nga makasakay ka. Support man pro. No, kung damo mi struggle labay, damo kaglala. Damo mamuot kas ko galingon bla. Perti pa na nga yabok na sang una, grabe na kabatse, tisubong good gid na. Ayos gid. May mga public official kita sa nasyonal, mga congressman naton nga nag-alagi bla. Sa subong dati do padayon niya ang pag-improve sa mga kadal. Importante kampiyon ang mga dalan Simentado bla. Na kaya ang syudad sa Sipalay sa una problema gidalan man. Tinigin tapos giniya gin pasiguro gid ya sang pila ka mga mayor kag sang congressman nga mapakampiyon ang dalan nila da. Kaya mo na gwapo gid dalan da sa ikanom nga distrito, ayos-ayos gid hasta to sa inubaan. Di sa Isabela, ikalimang distrito ini, may mga banwa nga daw ka mga suludlon bla, no? Ara na kung kisa sa Higad Bukid. Pag-abot mo sa banwa, munisipyo, daw hindi pa kitaon kung malipdan ka bukid, no? Nami tanay kung may ara munisipyo blas babaw bukid, daw teleskopyo na sa sa dalom, no? Ning kita ambot sa pa na matabwa. Kung may budget kuro nga gasulubra basi mahimo man. Inang hindi ka na bala makalantaw nga puros na lang bukid pag abot mo sa banwa. Dapat may building ka man bala makita. No. Diway gid bato kag kahoy makita mo. Mga bungyod. Diway ka sa makita. Magluwas siguro sa Sirad sa Sipalay nga may mga bukid to ya nga may ara na nga eskwelahan, no? Siyudad siya mo. Kag ginhimudusan ginaya sa nga administrasyon dira, no? Sa mga Montilla sa siyudad sa Sipalay. Ang banwa sa Isabela gakinanglan ko rin dako nga budget para nga magkalabuldos ng iban nga bulsa may muan dalan bla. Problema elektrisidad. Dira sa palibot sa mga uma-uma tito kalayo de kabudlay paguro ibutangan. Pero depende na siguro, no? Pero kay ang mayor dira, si Mayor Irene Montilla, ginapatiyan ta nga nagatuon sini kung paano pagid mapa-improve ang banwa sang Isabela. Para sa pangalabuyan sang aton mga kauturan, may kabudlayan lang kung daw kakulang mga facilities bla, no? Magluwas nga kung damo mga produkto ya, inang lang hapos bla kung tani madala sa baryo, sa banwa, no? Para nga maka alibantar sa palangabuyan sang aton sini nga mga kauturan ket halin sang una. Palangabuyan da magluwas nga ganegosyo ka kag kun waay kaya nagnegosyo kampo asinda. Panguling kahoy tanan. Kung may ara ya pila kadlaw nga dapat masuportaran kung taniblay ng mga utod tang ara sa kaumhan da. No? Hindi lang makapokus bala sa isa ka mga alanihon o tapas o panggas ng mais, no? Pagtanom sa mga kunanod nga mga klaruton. Ang dapat may ara bla nga pwede makakuan bla makailis mo nang siling kubla nga kung bulan sa Hunyo, Hulyo, Agosto dako ang problema sa mga parti uma kay ti kung ginasaligan mo lang ang imo sini nga palangabuyan dira nga kada tuig amo lang ang imong harbison problema gid nga dako
Di ba? So, dapat may ara nga pagtuon kung tani parte mga agriculture, na inang damo kabla sang atan kun sa mga kung sa radyo kabla nga nag-obra, pinaka-example tala may mga sideline ka, na nga pwede mo mahimo nga makatabang sa dapat talabangan. Di ba? Kuha niyo punto ko. Pero akon pasalamat ko personal sa mga public official naton sa Banwa o kung syudad dire sa probinsya nga may nagatamod bla bisan sa dalan-dalan lang dako mabulig nga ti kung sang una hindi ka makakadto sa Banwa bagod sang matinakanon ka sang batse tanan-tanan lubak-lubak ang dalan at subong nga kahapos lang di mo nang iban may mga motor bisan paano imbes kabayo motor na ang ginabiran la ano kiti maguro gasto lang kiti grabe pagtaas ang gasolina mo no way man sang diesel siguro sa motor sa siklo puros man tanang gasolina ti mabulubog at sa gyapon bangod gapalang lapaw ang increase ang gasolina isang sa diesel bla amo na nga siguro ang pang sukot bla sa mga driver nato hindi naman mabasol kay masyado man ka bugat sa bulsa nila hala ka ba tugong sang gasolina da why man sila sang iganansiyahon nga inugdalawat ka bukas ang nagisa no masubo-subo kayo manginistoryanay kamo bla magkilit-anay kamo mga gilala mo sang sadto hasta subong ang palangabuyan ti daway man pagbag-o pag-ilis amo man Japon kita mo nga ti kung kisa bit-bit da pila lang ka nahot nga mga ginagmay nga mga isda bla para nga isaka mo ng pulis bukid ay terrible sa bagay ti kun ara ka sa uma damo ka man sa may mahimo kun damo ka lang sang pwede mo masampaw nga mga klase sang kinanglanon para sa palangabuyan. So salamat gid sa liwat dira sa aton nga mga barangay official sa may barangay Tinungan. Sa mga pamilya Federico, mayong hapon gid dira no. Nibalong ko pinamati sila may mga problema man sila subong. Pero ability na pa birthday dira sa kay Ma'am Bertie gali na. Canillas. Kagang migo ko kag classmate ko sa una sa high school si John Bark Federico, Johnny Federico. John Bark ning panawag siya. May pagka Bruce Lee. Nakilita na kami ito ano. So salamat gid sa inyo da. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Sa ilan Inday Linda. Kag sa kay Toto Beans ba operte siya. Spoteng perme. Way siya ka problema mo. Pwerte siya. Pagsampot mo, bisan nanong kategori na kilala ya. Pwerte nga bata, no? Sige, kay Toto Benz, no? So, may nga po nanda sa inyo tanana. Nga nagapamati diri sa aton nga palatuntunan sa Ricky at Large nga program. Mayo nga po nang gali kay Nilson Magbanwa Jr. Nilson Magbanwa Jr. Ano ni Action Eric Magbanwa? Din ni siya. Diri mo lang ko sa Bacolod, no? Sa kay sino man Julibet Juanisa. Dali lang kay daw medyo hindi maathagaw. Tamaton tas lang nga daan total way man di sa action sign tinguan ta nga bisan paano malawagan ta ang ila sining mga kalandres kaya na senyoro o mayong hapon gid sa mga naga-message diri sa aton nga pagpangalagad karon nga hapon sa kay Danny Abbas Flores nga naga-tune in man diri sa aton nga program kay Ma'am Nida Piliote Olarte
Guilty lang nga si okay na siguro si action siya malipayon to siya mama. Basi dason ari na siya no. Diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kay Maria Teresa Hipolinia. Good afternoon man sa imo ma'am. Kay Rini Montaño sang Nabulaw siyudad sang Sipalay maayong hapon gid sa imo Toto Rini. Ag sa taga Sipalay mismo ano. Dinis Richard Tibor Roma. Good afternoon, Dylan Obanone. Sweet surprises. Negros Occidental mahalong kag magdala payong ang Ulanda. Sunrises dili surprises mga kon man. Pa-shout out na kay amigo ko si G-Smart. Sang pinta ano ni sa Sipalay mayon siguro magkuan. Sige. Agi sa kay dito Rini Montaño na. Solo-solo ko sige. Kay Ashley ano to? Ashley kita Orkahada Mulyata grabe ba? Mayong hapon man ano. Salamat kay bisan paano makalawag kita kay tagan kita di sang Kudigo Pinal sang aton nga nagapokus sa aton nga program ito to James Binaris no sa karon nga hapon. So balikan talang karon ang ibaan naton nga mga kauturan na mga ka-aksyon diri sa aton nga pagpangalagad. So kung parte sa pamulitika ang paghambalan sa mga banwa subong may ara nga tiga kana ginual na no. Bisan diin malang siguro siyudad sa Bacolod posible katabok naman ini mga banwa siyudad kung may mga ginatan-aw sila nga mga incumbent may kontra. Pero kung way kontra way magina sila pinalagpalak focus sila sa obligasyon nila sa gyapon sa aton nga mga pumuluyo no. Pero sa banwa sang hinigaran bla may naobserbaran kita nga para sa mga kauturan tada do kahapi sila nga malipayon ang halos iban nga mga mga manunudlo, mga principal, mga kaparian, mga kabarangayan dira, mga kapurukan kundiin man da nga area kay may ara nga sigurado nga maka-encuentro sa ila sa incumbent mayor nga incumbent ni mayor nila medyo may problema siguro no. Kay kada Domingo na dablan lockdown sa banwa sang Inigaran no. Nga daw halos ang aton mga kauturan daw amulan ng mga adlaw nga pwede makakadto sa simbahan, sa merkado, makapamakal kag makalingaw-lingaw no? Kung gaobra ka sa kampo da ga karga tapas ka pagka Sabado may ara ka nga saldo bisa sweldo mo makalagaw-lagaw ka na makamakal puti hindi ka makapagusto kay lockdown. Kung Domingo balog naman kun inobra na parte sinda kag sa umas ta Sabado na Lunes to Sabado na straight gina no? Ang inobranay di ko na mo nang imo yung palangaboyan pagka Domingo ti nga kay kun ara kada kay kun Domingo lockdown no do nga ti iyan iya sang administrasyon da kagustuhan basi gusto iya nga kun Domingo way sila basi makita nga gaginahod sa mga merkado no basi permis sa merkado ti damo sang naka-interest karon sa may banwa sa Inigaran kay
halos sa happy sila nga may nabalaan sila nga may ara kasumpong ang ilang mayor da sa banwa sa Hinigaran. Ina based sa pila ka mga reaksyon sa aton nga mga iban nga negosyo dira sa mga banwa sa Hinigaran. Matunog-tunog na nga pangalan ang ginapagwa karon sa may banwa sa Hinigaran nga makaengkwentro mapagros siling sang kalabanan mapagros ini nga engkwentrohon sa incumbent mayor dira sa may banwa sa Hinigaran ala nyo. Kag kadamo na sang iya binuligan, no? Posipos lang blaya, bulig diri, bulig didto. May mga naga ayo diri, may naga ayo didto. Bay siya gani gid hala kapakita nga personala. May aral lang siya nga daw ulo alalay dabi nga daw pinaka-close siya gid. Nga mo ang naga-atinder kung daw may mga problema bla sa mga binarangay. Bisan way problema ginakadtuan, no? Isako na ang mga minitingay sa report nga atong nabaton kay do gusto na nila yang kinalan maka pili sila bla kay lain sang una pagsiling sang isa ka kahigante nga tao nga niya ikaw retain kada kapili kada wala ka sang kontra ati kundi daw katawhay sang life mo, no? Taway sang imong pulo pang himulsa hindi ka pagpakontrahan da pero basta upod ka daw mga muamon ang mga istorya lang sa una isawang da medyo may ara gid nga eleksyon kung ang migo ko pa nakamonitor ko bula sa Anchorman sang Action Reports after edition sa kay Toto Marlon ano to man seleksyon ginasilik pa na totoo Marlonaw. Te ang amo nang impormasyon nga aton nga nabaton nagligad da medyo kinagkaag to kay may isa nga daw naghandong mapapili man gobernador sang probinsya ta nga daw nabuyan bla siguro dayon ang tinaga na kinapakapa da nagpulo pa picture dito daw may ara nga mistake man to nga ginalo-endorse kuno pero hindi to matuod kay nagpadala na siya sa informasyon para sa natungdan nga hindi way siya authority na. So ang puntok tama lang nga kung may mga problema nga nagaluntad karon dira sa banwa sa Hinigaran may nagasulbar sa mga problema sang aton mga kauturan. Way pa ka pangalagad way pa may baluan kung ma-file siya kung saan pero basta may ara madisider babay sa panuwasang Hinigaran, no? Dira naton mabalaan sa masunod nga bulan kay ti filing na mo, no? Pero ang isa sang mga hinimuan kung kaisa sang tao nagabis ina sa kinahanglanon man sang mga kauturan tabla. No nga may mga nahimo kana wala ka pa nakaserbisyo pero kadamo na sang imong hinimuan may nabulig ka na suportado ka sa halos kalabanan so bisan paano hindi ka nila malipatan, no? Inang kay balo ka magtamod sang kinanglanon sang aton mga kauturan kamo nang dapat kag angay man inanglan may ara ka nga pag pakita nga may ikasarang mga problema nga mga basta sa mga politika kung kaysa may ara iya nga mga tao nga nagkaladudla mo may ara iya nga papation lang pasaligon lang gakalatumba lang tanan nga pasalig way gid kaabot ang ginapasalig debla amo nang punto ta nga kun may mga kauturan kita nga ara na sa gobyerno o naka-oposisyon na nga nagpangalagad bilang opisyal, himuan nyo ang tanan-tanan nga pwede nyo mahimo nga mabulig nyo sa mga nagakinahanglan sang bulig. May mga programa kamo nga para pang pakampyon bla sa palangabuyan sang aton mga kauturan mo nang pinaka-importante kay halos tanan nga kinahanglan sang maayo nga palangabuyan.
Kay tanan-tanan halos ginakulang no? Ti kun way ka pala nga buyan dati kun di problema man si gyapon. No? So kung may public official nga kay balo sini magtamod, kay balo siya mangita kung di inda nga parte himuon niya. Sa nano lang bla nga may livelihood programs ang aton mga kauturan kung ara ka parte umati panagod sapat dae kung pwede kada pananom kada suportaran ka kag kung may mga pananom kada hindi ka na mabudlayan kung magprodukto na may makumpra na yablang nga daan dira palang binayranay na maka-income ng tao mo nang pinakanami kung tani kung ginatutukan ini kang nakahimo lang sini ang syudad sa Sipalay sa administrasyon ni Mayor Oscar Nonoy Montilla Jr. sang nagliligad way paya gahana palang magpamunga ginabakal na ginabayra na may nagakumpra na sa iban nga mga lugar galing kay bangod subong pandemic may mga kulokabudlayan pero amo ning kamatuoran mga kasapatan may mga insurance so hindi ka matak-an maghala kasagod kung madisgrasya sapat mo nga may insurance siya mo kung yung kaso madisgrasya sapat mo magmasakit da ka mapatay bayra na iya sang insurance na kamo nang ginhimo sa siyudad sa Sipalay nga halos ang nagsagod sa mga kasapatan daw nag-ayos bilang pala nga buyan. Kay may ara nga mga utod ta nga kung wala sang insurance sabi nga nagsagod ka mga sapat na pagkatapos na patay o na abdan sang masakit gakadulaan ganab la gusto ta ganit tani sa banwa sang Isabela man bla sa dutang na tawanta nga kung masarangan malang dapat damo da mga utod ta gapanagod sapat ibaluan ta iban nakalamatay way hangpon la ang gasagod no peti ko mapatay ti way na no pero kung may insurance na ang mga sapat idianda nga may ara kabla nga bayaran lang kuan pagkatapos kung madiskusya may ara kaya gyapon batunon sa insurance maunang manami kamo na yang natabo sa siyudad sa Sipalay no nga daw halos kung ara ka sa parte bukid o mga uma damo ka may mahimo kung mga kasabatan damo ka sang ina makabulig gid bala sa imo parehas mga kanding da baboy da no baka da o karbaw da ang karbaw sa pagkadako man ang bili no di man magnubo sa 30,000 tinday pa kay kung magdako na magidad ng karabaw mga sobra man tag 40 50 sa una perte ka barato la na may 6,000 ka sa una makakarbaw ka na subong hindi na pwede no bisan kanding-kanding lang, noy, dako ang mabulig Balo ka naman. Kalderita, subong, diris bakulod. Isa lang kakudlit. Sobra 300. Sa pagkamahal bla. Pero, amo nang manami bla kung tani, nga may mga programa ang gobyerno ta sa mga parti uma-uma para nga bisan paano malibantar man pala nga buyan sa nga aton mga kauturan sa mga kaumahan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Tidak mo nga muno gani sa aton daw masutod sila sa mga programa sa Sipalay galing kayang Sipalay daw nauna nakauna bla mga matanyog sila nga kapananawan no? Ang administrasyon dira daw mga binhi mga kinanglanon parte sa mga uma damo gid no daw hindi mabudlay ti amo na banwa sa Isabela iban nagamuno gid sini no ti dira sa banwa sa Inigaran dako man ang tsansa sini pag-abot sang tiempo kung may mga siguro kung palaron ang kasumpong dira sa incumbent may konblado may kasiguruhan ang pila sang aton nga mga kauturan mo na importante nga mapauswag ta lang kabuhian sa mga kauturan ta para hindi antahala ka atubang sa mga problema sang aton nga mga utod nga nagaingos lang permi sang kinanglano nila no kay ay katapusan ang problema sang kapigaduhon kung ang kapigaduhon hindi matagaan sang solusyon sang gusto bla sang aton nga gobyerno pero kung
may ara lang nga mga matanyog nga pananawan dili ka pagtuon sa gusto nga masuportaran ng mga tao nga ara sa mga kauman dumatsak ko ay gutom kay sila ning mga isganan sila ning ginasaligan ta nga sila ni ang ginapabugal ta nga hindi ta makakita sang pagkaon kung isa sa lamisa nga hindi naghalin sa mga kauturan ta sa mga kaumhan diri sa probinsya sang Negros Occidental, di ba? Di pasalamatan tagidasla bisan paano nga matagaan kung tani bala pagtamod sa mga pamilya Cordoba kag pamilya Peralta sa Banwa sang Hinigaran maayong hapon kid. Sa ilan day dira kagay Madam Rosil kag sa kasin mo alin sa kasin mo diri sa syudad sa nga Bacolod kay Ma'am Mitchell Peralta mayong hapon kid kag sa tanan-tanan nga naga-monitor diri kag pamati sa mga pamilya Hinsuli gali sa California mayong hapon kid lipat lang ko sa iyang pangalan pero may nakita ko sang nagligad nga nagapatamyaw gid siya siguro di man sa Bacolod kag sa Negros Occidental para sa aton nga mga kauturan nga lakbay diri sa aton nga pagpangalagad tagsa ka Domingo. Sabi 112 na lang kaadlaw maga-celebrar ng halos kalabanan sang Christmas pangkabilugan. 119 na lang kaadlaw bulos na ang takboy na kita sa tuig 2022. Kada section timpo ba? Rintan ko way ko abi partner no? Sige. So do lang naman timpota sa sini nga mga tinion para sa aton nga mga tagpalamati ginatamyaw taman ang aton sini nga mga kauturan dira sa may area sang Barangay Banago kay Mr. Nonito Olarte sa sang businessman kay Ma'am Luz Biminda Bilyas dali lang masisong malakaw-lao so bumanda sa may kabatangan na kay pananay dira ni Ma'am Nida W. Olarte sa may syudad sang Talisay ginatamyaw gid kamo tanan sa mayong hapon ari may perte niyang iya sining resistensya may mga bonuses na bilang mga edad amo nang pinakadapis gid sige sunod naman nga Domingo para sa aton nga mga tagpalamati. Pag kami di sa aton nga partner nga hindi siya pagwa sa pangalan niya, okay lang. Pero migo ko siya, alin pa sa ibang nga estasyon sa una, no? Subong araman siya kapon sa ibang nga estasyon. Kaya Toto James Binares, na? Pagsanyo center natin sa ilan ni Action Lord Jan. Standby ka mo sa masunod nga palatuntunan diri sa DYAC Action Radio Bacolod. Sa sa atong station manager, Action no na magpanwa kag sa mga anchorman sa Action Radio reporters ining inyo abyan nagatamyaw man sa kay Toto Edmond ang atong security force sa iya nga kung piperti ni siya na sa mga aksyonaran na karon ni Action Al-20 may ngapon gid na ara na sila action reports afternoon edition o sa news karon ni Toto Action Lord Jan na panamyaw mo sa Banwa sang Isabela ayos. Hiningin nyo abyan sa kahanginan nagatamyaw gid sa may hapon. Madamo nga salamat sa mga viewers naton. Salamat gid, salamat pasensya lang sa iban nga hindi na naton manabutan. Kasi sunod nga Domingo, ara na si Action Chain Lakson kada medyo masanag-sanag patong iyas niya nga pananawan para sa aton nga mga viewers. Salamat gid sa inyo sa nga pagpatigbayin. Sa mga tagpalamati naton sa Action Radio. So man sa aton sa nga pagpangalagad karon nga hapon. Ricky Arsaga at large nagatamyaw gid sa mayong hapon. Madamong salamat sa inyo sa nga pagpakigbahin sa Bacolod Action Radio. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa kung ano man ang ginhambal sa natundan.
Manila Broadcasting Company. Sa balita,